Genesis Kapitulo 47. Dayon gindala ni Jose ang 5 sang iya mga utod kag nagkadto sa hari. Nagsiling siya sa hari, ang akon amay kag ang akon mga utod nag-abot halin sa Kanaan. Dala nila ang ilang mga karnero, mga kabakahan, kag ang tanan nila nga mga pagkabutang. Yara sila sa duta sang Gosen. Dayon ginpakilala niya sa hari ang iya 5 ka mga utod. Ang hari nagpamangkot sa ila, ano ang inyo palangitanan? Nagsabat sila, Sir, manugbantay kami sang hayop kasubong sang amon mga ginikanan. Nagkari kami sa pagpuyo sa sininga duta. Kaysa duta sang Kanaan, ang gutom tama gid. Kag wala kami sing pahalban sang amon mga hayop. Kun mahimo, tuguti kami sa pagpuyo sa duta sang Gosen. Ang hari nagsiling kay Jose, karon nga ang imo amay kag mga utod nag-abot. Ang duta sang Ehipto ila. Papuy-a sila sa duta sang Gosen, ang labing maayo nga bahin sang duta. Kon mayara sa ila nga masaligan, himoa sila nga manugbantay sang akon mga hayop. Dayon gindala ni Jose ang iya amay kag ginpakilala sa hari. Si Jacob nagbendisyon sa hari, kag ang hari nagpamangkot sa iya. Pila na ang edad mo? Si Jacob nagsabat, ang akon kabuhi nga pirmi lang nagapanglugayaw, naglambot na sa 130 ka tuig. Ang mga tinuig jutay kag mabudlay, hindi subong sang mga tinuig kag pagpanglugayaw sang akon mga ginikanan. Sang pagpaalam ni Jacob, ginbendisyonan niya liwat ang hari kag naglakat. Dayon ginpapuyo ni Jose ang iya amay kag ang iya mga utod sa duta sang Ehipto, kag ginhatagan niya sila sing labing maayo gid nga duta malapit sa syudad sang Rameses, suno sa ginsiling sang hari. Si Jose nagsagod sa iya amay, mga utod, kag sambug-os nga panimalay sang iya amay, lakip ang mga magamay gid. Ang tigulutom. Ang tigulutom tama gid, kag ang bug-os nga kalibutan na wad-an sing kalanon. Ang mga tawo sang Ehipto kag Kanaan nagluya tungod sa gutom. Gintipon ni Jose ang tanan nga kwarta nga gindalawat sang trigo sang mga tawo sang Ehipto kag Kanaan. Gindala niya ang kwarta sa palasyo. Sang maubos na ang tanan nga kwarta sang Ehipto kag Kanaan, ang tanan nga mga Ehiptohanon nagkadto kay Jose nga nagsiling, hatagi kami sing kalanon. Ikaw ang mahibalo, agud hindi kami magkalamatay. Ang amon kwarta naubos na. Si Jose nagsabat, dalhan ninyo diri ang inyong mga hayop. Bayluhan ko ang inyong mga hayop sing pagkaon, kung wala na kamo sing kwarta. Gani gindala nila kay Jose ang ilang mga hayop, kag ginbayluhan niya sing kalanon ang ilang mga kabayo, mga karnero kag mga kanding, mga baka kag mga asno. Sa sadto nga tuig ginbayluhan niya sing kalanon ang tanan nila nga mga hayop. Sang madason nga tuig, nagkadto sila sa kay Jose kag nagsiling, Sir, hindi namon pagtaguon ang kamatuoran. Ang amon kwarta na ubos na. Kag ang amon mga hayop yara na sa imo. Wala na sing nabilin nga amon mahatag sa imo. Luwas sang amon mga lawas kag mga duta. Ikaw ang mahibalo, agud hindi kami magkalamatay, kag hindi mapatumbayaan ang amon mga duta. Kuhaa kami kag ang amon mga duta subong bayad sang kalanon.
Dayon manginulipon kami sang hari, kag siya ang magapanag-iya sang amon mga duta. Hatagi kami sing mga binhi agud indi kami mapatay sa gutom, kag matamnan namon ang amon mga duta. Ginbakal ni Jose ang tanan nga mga duta sa Ehipto para sa hari. Ang tagsa kaiptuhanon napilitan sa pagbaligya sang iya duta, kay ang gutom tama gid. Gani ang bugos nga duta nangin iya sang hari. Ginhimo ni Jose ang mga tawo nga mga ulipon sa bugos nga duta sang Ehipto. Ang wala lang niya mabakal nga duta amo ang iya sang mga pari. Hindi na kinahanglan nga ibaligya pa nila ang ilang mga duta, kay ang hari naghatag sa ila sing rasyon nga ila pangabuhian. Si Jose nagsiling sa mga tawo, "Dumduman ninyo nga ginbakal ko kamo, kag ang inyo duta para sa hari. Yari ang binhi nga inyo ipanggas sa inyo mga duta. Sa tion sang patubas, ihatag ninyo sa hari ang isa sang 5 kabahin sang inyo patubas. Ang nabilin mangin inyo, para binhi sang inyo palanggasan, kag para kalanon ninyo kag sang inyo mga panimalay." Nagsabat sila, "Ginluwas mo ang amon kabuhi, kag nagmaayo ka gid sa amon. Gani kami mangin ulipon sang hari." Gani ginhimo ni Jose nga kasuguan para sa duta sang Ehipto, nga ang isa sang 5 kabahin sang patubas iya sang hari. Ini nga kasuguan nagapadayon tubtob karon. Ang mga duta lamang sang mga pari amo ang wala nangin iya sang hari. Ang katapusan nga pangabay ni Jacob. Ang mga Israelinho nagpuyo sa Ehipto sa duta sang Gosen. Nagmanggaranon sila kag nagdamo ang ilang mga kabataan. Si Jacob nagpuyo sa Ehipto sang 17 ka tuig. Tubtob nag-edad siya sing 147 ka tuig. Sang nagahilapit na ang tion sang iya kamatayon, gintawag niya ang iya anak nga si Jose, ka nagsiling sa iya, "Kun mahimo, magsumpa ka sa akon. Ibutang ang imo kamot sa ginutlan sang akon duha ka paa, kag magsumpa ka sa akon nga indi mo ako pag-ilubong sa Ehipto. Luyag ko nga ilubong mo ako sa diin ng akon mga ginikanan ginlubong. Dalhon mo ako sa gwa sang Ehipto, kag ilubong mo ako sa ila lulubngan." Si Jose nagsabat, "Himuon ko ang ginsiling mo, amay ko." Si Israel nagsiling, "Magsumpa ka sa akon nga himuon mo ang ginsiling ko." Si Jose nagsumpa, kag si Jacob nagpasalamat didto sa iya katre. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 48. Madamo gid nga salamat.